Jomax Ortiz. Attorney sa Action Art sa Action Radio Bacolod. Good morning. Good morning, Gid. Action Art. Sa aton der umakod nga tagpalamati. Yes, sir. Mayong aga. Salamat. Anong latest while nga gahulat kita kay today to kuno may dialogue tuliwat ng istorya si Councilor Celia Flor. Why man nakasugilan nun si mo mga kliyente mo kung ano ang mga nangin results ng dialogue nila with Councilor Celia kag today nga gina-expect nila nga dialogue with the mayor? Una, Gid, nakapirma na sila sang letter addressed to the city mayor Aha. through kay Councilor Celia Flor nga okay sila sa nga magbalhin na sa dira sa temporary nga lugar ang tunga sina sang Ferrero Street kag ang iyab lang ginaagyan ng daw hallway, no? Okay. Kag ang tunga sina dira. So daw okay naman na nga amo na proposal but it will be the mayor who will decide kung okay na siya. Kag ang issue is kung bala ang 24 ni ka stallholders madala sila tanan o kung pilion lang mga 12 lang kabilog o 14 lang kabilog. This the issue because ang ginaduso nila ang bilog yun nga 24 para wala sa may mabilin sa ila. Okay. Amo na tani ang ginapangayo. Kung ano ang obstacle nga hindi sila ma-accommodate, that is the big question. Ang rason lang gida nga wala sila, hindi sila updated sa ilang payment. So assuming for the sake of argument nga hindi man sila updated, ang question is nga ano rason nga hindi sila ma-accommodate sa city kung mag-assure sila sa city nga mamata-mata nila bayad ang ilang arrears dira kay indicated man na kag way man na siguro kalabot sa kamilyon, way man madula siguro sa syudad sa Bacolod kung isa kamilyon na nada, no? Ang ilang adyo. Ti subong, I understand there'll be a dialogue base kung hindi pa man sigurado, but I think si Mayor maistorya, may dialogo sila. We are waiting for the outcome of that dialogue kung ano gid, and then after the meeting we will decide on what to do. Okay? So we are giving everybody a chance kung ano gid na siya. Kung makakame up with some reasonable compromise, the better for the city of Bacolod. Okay. But kung hindi mag-inareglo na yung partido, we have no choice but to take some legal steps. Aha. So, ang legal steps diri, because you are representing the legal counsel of the tenants, why pa man kamo sa ginimo nga legal action so far until yesterday? Yes, actually, I have shown already the complaint sa aton media. Kag that complaint was ready for filing as early as the other day. Incidentally, hindi kami gusto nga ma-file kami complaint subong nga may ara pa man sa possibility of settlement kay tungod sa ginatong mediation, okay? So that's why nga ginukas na ganila ang tarpaulin to, thinking there will be no closure. Baya pamutang sa mga yilo nga kuan sina ang panawag sina daw higot pala para sang crime scene blang nga ginabutangan kasubong sina da. Ti daw may crime scene siguro da. Maybe kay may yelo. Yelo. So mabalanta na karon actioners kung bala okay na gid na ang ilang dialogo. So karon may baluan dali we will inform you. Yes, pero attorney, what will happen? Because amon pag-insindi, katulad sa mention mo, kung pulis ang nagbutang to kay city legal to kapon na nagapanakod sa ning yellow line, meaning ti kon sa mga crime scene na restricted kada even media kag hindi kada ka penetrate beyond sa sinang yellow line mo dira ka lang hasta. Ano matabo sila anong advice mo sa mga tenants na pwede sila paka-operate, maka-open subong to accommodate? Ti kay ang ila mga manok na pamakan na in fact kapon pa lang makita mo mga delivery sa mga manok to. Kag ang mga empleyado na sila numbering about 110, displaced na sila kung hindi ka mag-operate. Why kasi nagbayad na sila, okay? So you have to remember nga ini nga mga tao ni galubra man na sila, mga pigado man na sila. So by closing it and stopping the operation will displace these workers. Kag at the same time you are depriving sang mga customers man sang Manukan country nga nakibot sila amo na ni ang natabo. Pero despite that, nagasulod gyapon ang mga customers ka nagakalaon gyapon sa sulod.
And Clinty ko nagaserbi man sa gyapon, no? Kay wala man sang nakita nga nagapamalabag man ang aton nga city legal nga magsulod to ang mga customers. So in the meantime, kung mo amo na subong ang nagakatabo, bali status ko, meaning ang customers ipaibalot sa ila nga pwede pa man siguro kamo makakaon to sa sulod. Wala man sang naga-prohibit na nga hindi ka mo magkaon. Okay. The fact alone nga ginabutangan nila sang yelo na nga daw tila does not mean hindi na sila maka-operate. Although nga ang dalan to sa wala to sarado na, meaning hindi ka na to makaparking. Okay? So amo na sa mga status. Yes. So, pero ang customer kay tito ng iban basi malang makuan bla makabatyag sang kabalakas niya na naman masuhot ta siningilo line pero sumong agang advice mo sa ila kung may magkanto dra ma-serve sila gyapon. Yes, sige magyapon ng batsoy da kay sa nambal ko na. Kita mo naman to sang kapon bisan ang mga empleyado da sang isa da ka stall owner. Naga-uniform na gani sila mo sang manukan. Although ang mga manukan nga iconic bala nga daw estatwa gid panguha na sang iban kay para ma-preserve na siya. Kay kung di na siya mabalhin, balino naman na. So kung mabalinon sa bagoda naman na ibalinda pero ginaproteksyonan lang nila because hindi naton ma-anticipate ang move sang city legal kasi why man na siya makadikta sa kay Attorney Ting. Kung ano da, bisan siguro si Mayor daw hindi na makakuan sa iya kung anong himuon niya. That's why unpredictable ang pinsada da sang city legal. Despite sang manifestasyon sang iban nga public officers nga in the meantime, mahiwat na isang dialogo. Yes, sir. So, siguro mo na lang ni hulaton ta what will happen or ano man ang maging outcomes ng dialogue, dra naman ang basihan sang imo maging legal advice sa mga kliyente mo. Yes, so we will decide. Subong lunchtime siguro we will decide. And we will inform also the public kung anong amon nga mga legal steps parte sa dire. In fact, the whole day ato ganitong mga pare ito gaupod man gani kay nagasimpatiya man sila sa kausa ni isang mga natungdan kay once upon a time during the time of Nyox Puntibilla as mayor ining tikang na himo naman ini nga proposal kung ang namin sa tuya kay tinangonsiho gid si former mayor Nyox kagin kuha ay ang sentimento sa mga stall owners dira. Because of that, nabatyagan niya kung ano ginabatsyag niya sang mga stall owners dira nga ma-display sila. That is why wala gito gindayon. As a matter of fact, santo nga time gani at ara man gani ang Social Action Center nga nagbulig man. So subong ya why na mahimo bisan ang Social Action Center under the present administration. Pero sir, inagisalailuhan attorney, no, gina-consider nga tidra masaylo ning 24. Bali ano man may mga demands na sila nga dapat ang mga client po nga dapat amo gining hindi man tuman kagamay abi kag mayo ang location do mo na. Ang problema gid sina kung mahuman na kay mahuman ina ang structure sang SM about 2 years, more than 2 years. That is why ang ginhatag to nila nga payment nga 125 million hindi to sa for the 2.5 years kay under construction kundi mas start na after 2.5 years pa. Pero nag-advance sila payment good for 7 years nga 125 million. Okay? So ang klaro gid is ang balinan nila siyempre sa SM gamay-gamay na 12 square meters mo ang ila balinan. Subong maka-accommodate na sila tig 50 ka tawo. Pero sa balinan to nila no dito kay amula na kagamay siguro ma-accommodate mo isa duwa lang kalamisa. Kag ang kwansinada ang rate nila ang magadeterminar not anymore the city of Bacolod but SM. So kung mag-amula ang SM ang magadeterminar sang ilang rate da mapariho na sila da sa mga stall owners man sa sulod sang food court maamo man na da. So yes, it will be very competitive on the part of this
24 store owners, sila mismo ang guwais na, sila man na mismo magkompetensya na because lagson mo na ang arkilada sa SM Prime. That is why apprehensive na sila kayo, kayo wala sa Mhm. Alas 9:11, balikanta si Attorney Jumax sa Ortiz. Action Hotline. Di, pero pending kay ini sumong ginaistoryanta mga possibility what will happen next kay sumong may dialogue mo as we speak. Sorry gid attorney na utod ang linya naton, you were saying. nga wala Mhm. actionart, Yes, wala sang garantiya bala Mhm. sa mga store owners kung alugid ang terms and conditions pag abot mo dati ang kayang employer mo na is not anymore the city of Bacolod but Mhm. SM Prime. Mhm. Sila nagadetermine sang terms. Kaya lang alang man na nga lubo ang ilaya nga balayaran compared sa dira nagabligya sa food court da. It will be also unfair. Mhm. So with that, they are only kabalo na sila nga ang rate na po tigi kataas base kung time will come. Sila man na mismo in short na anticipate na nila na sila man mismo nga 24 sila man na magkompetensya na kiti lagsanay na inisubong sang mga customers. Whereas kung sa subong sa present may establish na sila nga mga customers na kada isa. Ang ginaluto na sang iban may yara kansi, may yara sang arroz caldo, may yara sang Bisaya nga manok, no? Lain-lain na lang ila style. So kung mag-amo sila na karon gaga tinuparay man lang sila yung 24 natupad ka, sila man mismo magkompetensya na. Oo. Siyempre, So wala gid gid sang wala gid sang garantiya. Even the city Bacolod cannot guarantee kay nga na-transfer na ang imo nga employer mo from the city Bacolod to SM Prime. Whereas kung diriya sa city Bacolod, gamay siyempre ang ilang rentals da. Considering nga practically na subsidize ng ibang nga cost, it's because nga ngalan lang gid kang ang goodwill sa Manukan country. Okay, ang ginalagas daya kung tani. Yes, Pero kung ato ka na ya sa SM Prime, it is possible na this is SM Prime will also open Manukan country in other outlets like in Cebu o in Amuna using the same name Manukan country. Dalom na Bacolod Bacolod Inasal ibutangan nila. So siyempre ang guwais na masakyan man na sa SM Prime ang goodwill nga na-establish ang Manukan country. Ma-transfer mo na sa SM Prime. So magamit na sa SM Prime not only in Bacolod City but also in other 88 outlets all over the country including sa China kay may outlets man ang ang SM Prime dito sa China. I think daw ka stores daw 7-8 in China. Okay. So anyway, sundo na mo niya kag mahulat kami kung whatever outcomes ng dialogue so that masugpunan ta ini. Salamat kid attorney for the time nga ginatag subong nga morning. Salamat man kag sa tanan nga tagpalamati no mayong aga sa inyo tanan. Ang balantayan ta ang outcome karon no sang dialogue. Hindi kita hambal